Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 61 ka mga water refilling stations nga wala sang sanitary kag business permits ginapangabahin nga mag-untat sang operasyon. Bacolod, finalist sa 2022 Most Business-Friendly City. Sa balita nasyonal, hagna sa pagparehistro sang SIM card, lusot na sa Senado. Free college entrance exam bill aprobado na sa Kamara. Sa balita international, monkeypox vaccine epektibo sa pagprotekta sa isa ka individual suno sa research. Sa balita sa sports, rain or shine, daog naman batok sa Barangay Ginebra. Sa balita entertainment, Heart Evangelista nagpaidalom sa in vitro fertilization. Samtang sa balita espesyal, mga nagkalailan nga sahi sang abyan. Maayong aga Bacolod, may agabilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 subong aga, ang sentro sa Tropical Storm Luis, ang ulihin nakitaan sa kalayuon nga 1,075 kilometros east-northeast ang extreme northern Luzon. Ini ang may dala nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 75 km per ora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga nagalambot sa 90 km per ora. Samtang isa pa ka low pressure area ang katapusan nilakitaan sa kalayuon nga 335 km na sidlangan sa Giwan, Eastern Samar. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tutub kasarangan nga huyop sang hangin, ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 4:30 ako na las 5:36 kaina, magatunod naman las 5:40 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome to sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Good morning liwat, Aksyon Eden. Yes, good morning sa aton sinima ka-aksyon. Happy Thursday sa inyo dala tanan. Yes, happy Thursday. Kag 87 days na lang ha, antes ang Pasko. Yes. Dali na lang, no? 87, buwas 86. Dali na gid lang ah. Dali na lang gid. Why naman 3 ka bulan maselebrar na kita sang Pasko. True. Kwanta na sa mga ninong at ninang dyan. Galaw-galaw naman dyan. Back ka naman. Sa mga ihado da. Galaw-galaw din. Back ka naman. True. Galaw-galaw na kamo da. Sa mga ihada kag ihado ko da. Yes. Kag sa akon dira nga mga classmates ng Batch 81 Blas ng Ramon Torres National High School. Good morning sa inyo, no? Okay, good morning. Sakay Tiray Linaha, Kayaw, sakay Virgil Legaspi Coloso, sa Kalaslon nga si Jean Buerom. Yan. Tama, Kalaslon sa iya mamaninoy Ihada pa ko. mo. Ihada nga maninoy pagid. Oh. Ay hindi ah. Kumare. Kumare gali. Di mamaninoy Ihada pagid ko. nga kumare. Oo. Grabe no. Pwede lang ah. Pwede ko ra. Pwede Pwede ko ah. na mo. Pwede ara na. Hingko mare ihada ko man ang bata mo niya. Pwede na yan pare ah. Duwa sila no. Dos. Grabe no. Kuha gapon ah. Ya total way ka manggatag regalo hindi ka man magastuhan ah. True. Pero kuha gid gapon eh. Kuha ito. Sa atin sa mga Facebook viewers, please do like, share, and follow ang atin sa mga Facebook page. Kagdalaan na lang ang ibang pang account sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much. Thank you. Kag again, happy wedding anniversary. 8th wedding anniversary kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, my buddy. Yes, good morning and happy anniversary. Gapon Keep ka. the fire burning. Yes.
Gapon ganin bakal kami dora solo lang nga pizza blang. Wow. Kaya para nga ma-celebrate namon. Ang gapon niya 28 rin sa aton no. Oo. Kaya actually September 28 din sila yati subong adlaw na to sila. Ate, subong siguro, double pizza. Subong guro ang isa kakalalaw no blang. Ano sa kalamisa blang. No? Mamban, si Mamban, ay nano ka, amo ni anniversary, makiselebrate. Diba celebrate lang kami ah. Makiselebrate. Milili Oligo, morning madras sa imo, kay Michael Dorio Mijares, Michelle Dorio Mijares Luyaw. Watching live from Bangga Totong, Felisa. Oy mga taga Bangga Totong da, good morning sa inyo ha. Dira sa inyo. Sa Felisa, no? Pero mas lapit na yung Bangga Totong sa Dumanan, sa Felisa, ganyan yung proper no? Yes. Sige. Kaya, Juvie Monares, good morning man. Rochelle Evangelista, of course, ara sa Gyapon. Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much, Ma'am Jinky. Ma'am Vanessa Mayo, tiwag kita da action boy. Sa? Tiwag kita da? Oo. Ara ko nung mama. Siya di mabakal karon sang pizza nga dako. Ang balya. Correct. Hello, dira sa inyo ni Doc Matt Mayo. Juvie Monares. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagaupod si Councilor M. Ang sa pagpangabay sa 61 ka mga water refilling stations nga temporaryo nga maguntat matapos natugiban nga wala sang sanitary kag business permits. Ginpahag ni Ang iya na ginatugyan sa natungdan nga opisina kaangay sang Permits and Licensing Division kag City Legal Office ang pagpatuman sang nagakaigo nga tikang batok sa manegosyo nga wala sang permit. Ginaabi-abi sang konsehal ang tikang sang Bacolod City Health Office angot sa ginduso sining nga resolusyon nga nagapangabay sang inspection sa mga water refilling station sa syudad. Nagpanugyan si Ang sa mga natungdan nga negosyante nga magtuman sa mga requirement kasunod sa reklamo nga nabaton sa opisina nga may naga-operate nga water refilling stations nga wala sang nagakaigo nga permit. Sa datos ng CHO, sa 142 ka mga water refilling stations nga na-inspection sang sanitary inspector, 61 diri ang wala sang permit, samtang 81 naman ang compliant. Dapat gid ma-comply sila anay kay hindi na pareho sang bayo lang ya deal nga isuksok mo lang ini gina-ingest gina-inom ta so damo na ta mga complaints. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor M. Ang. Ginapaabot sang Provincial Health Office sa Negros Occidental ang pagsumiter subong adlaw sang water samples ang natungdan ng mga sanitary officers sa Silay Victorias kay Ibi Magalona kasunod sang kaso sang kolera nga na-record sa among nga mga lugar. Sinugay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ini nga mga water sample ang natalanang ipadala sang iya talatarpan sa Binds Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM sa first flight sa aeroplano subong nga adlaw Setyembre 29. Dugang pa nin Tumimbang sa piyaksang 5 ka mga kaso sang kolera nga na-record sa probinsya. Hindi dapat nga magpanik ang publiko bangod ini nga balatian ang mayara na sa karon sa nagakaigo nga bulong. Sino pa kay Tumimbang hindi man kinahanglanon sang 3 ka mga LGU nga magdeklarar sang outbreak sa ila bilog nga banwa kag syudad bangod base sa iya rekomendasyon ang amo nga lihok ang dapat patigayon lamang sa mga barangay sa diin mayara sang positibo nga kaso. Ginklaro man sini nga ang amo nga deklarasyon ang nagatuyo lamang nga ipahibalo sa mga pumuluyo ang amo nga insidente. Agod ini sila ang makapatuman sa nagkakaigo nga tikang agod makalikaw sang amo nga infection. Ginkalipay naman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang positibo nga resulta sang kampanya ginhimo sang probinsya batok sa dengue pagi man sa bulig sa mga LGU, health officers, mga opisyalis sa barangay kag katapos ang media. Sunod kay Tumimbang pagi sa wala untat nga information and education campaign, nagnubo na sa karon ang kadamuon sang kasong ilan na record sa bilog nga probinsya. Dungan pa ni Tumimbang sa piyak sila nga sitwasyon nagpagwa sa gihapon sang mando si Governor Bong Lacson nga dapat padayunon ini nga mga programa kag inisyatibo agud hindi lamang ang problema sa dengue ang matagan sang nagakaigo nga kandaan kundi lakip ng iban pangasahi sang mga balatian.
Ginpahayag ni Basiwa General Manager Mona Dia Hardin nga 4 ka barangay sa syudad sang Bacolod ang may pinakadako nga ginakulang sang tubig. Ini amo ang barangay Mansilingan, Handumanan, Felisa kag Pahanukoy. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Hardin nga nakigsapol sa iya kaupod sa Basiwa Board si Bacolod City Mayor Albi Benitez sa diin. Gintalakay ang mga problema nga ginadangop sang pumuluyo. Sunod kay Hardin, may konkreto na silang solusyon nga ginplastar sa alkalde, apang ginako nga hindi ini otomatiko nga matapos. Pila sa ginplastar ni Hardin nga kinahanglan trabahoon among pagpangita sa source ng tubig, pagpamtang sang pipeline kag pagpasiguro nga magatubod ang tubig. Ang maayo lamang sunod kay Hardin tungod nakita na ang problema kag ginahimo subong among tikang agud mahatagan ini sang solusyon. Sa ibang tanaton nga balita lokal, ginpahayag ni Councilor Celia Flor, chair sa Committee on Markets, nga may 3 sa 17 ka mga may arrears sa Manokan Country ang fully paid na. Ini 2 kadlaw antes ang ultimatum nga ginhatag ni Mayor Albi Benitez nga tubtub September 30 lamang dapat nakabayad na ang mga may utang. Sunod kay Flor, iya na ginatugyan sa Bacolod City Legal Office ang pag-assess sa mga tenants sa nabilin nga balayran sa pag-abot sang September 30. Nagpanugyan ang konsehal sa mga tenants nga magpadulong sa City Treasurer's Office para sa compromise agreement. Apang sunod kay Flor, posible nga kung makitaan sa syudad nga nagagiho ang mga may utang para magbayad, posible nga hatagan sila sang extension tudtub sa Disyembre tuig 2022. By September 30, i-check kung sino itong naka-kwangid, no? Ang dako balay nga naka-collection na bayad, kag amo na yung daw safe mas siling hindi pagsarahan, no? So ang city legal na naiya ang ma-assess by September 30. Ang kabahin sampayag ni Councilor Celia Flor. Magapatigayon sa special session ang Sangguniang Lungsod sa Bacolod, subong adlaw, takna alas 10 sang aga. Ini matapos nga may pangabay si Mayor Albi Benitez sa konseho angod sa pagpatigayon sang Mascara Festival 2022. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familiaran sa inisyal nga impormasyon, may request ng alkalde nga aprobahan ang Memorandum of Agreement para sa subsidy sa mga barangay nga magasakop sa kompetisyon. Magluwas sini pagkatalakayon man sang konseho ang ginaduso nga traffic plan para sa kahiwatan sunod pa sa BC Alkalde. Sa naibaluan karon nga Miyerkules wala sa sesyon ang SP bangod ila iligin paiso sa Biyernes nga adlaw Setyembre 30. Kag ang Mascara 2022 ang mag-umpisa sa salubong sa NGC sa Biyernes umpisa alas 4 sang hapon tubtob launas ang kagahon. Gintala na ang Mascara sa Oktubre 1 tubtob 23. Nalakip ang syudad sa Bacolod bilang finalist sa 2022 Most Business Friendly LGU sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sunod sa Bacolod PIO, gintalana sa Oktubre 3, 2022 ang final judging, samtang sa Oktubre 20 naman, may baluan ang nagdaraog kadungan sa ika-48 nga Philippine Business Conference sa Manila Hotel. Sang Nobyembre 2021, nakuha man sang Bacolod ang ining pagkilala bilang Most Business Friendly LGU, kagin pierde ang napulo kay iban nga finalist para sa highly urbanized category sa bilog nga pungsod. Wala pa sang konfirmasyon nga magatambong si Vice President Sara Duterte sa ika-43 nga Mascara Festival. Madumduman una ginpahay ni Mayor Albi Benitez nga magluwas kay Presidente Ferdinand Marcos. Ginimitar man sang syudad si VP Sara sa kahiwatan. Sunod kay Festival Director Attorney Pinky Mirano Ocampo, nagahulat pa sila sang komunikasyon halin sa Vice Presidente. Dugang pa ni Ocampo, wala pa may balaan kung anong event ang kantuan ni PBBM sa Mascara, kaupo ng iyang pamilya. Ginapaabot ni Ocampo ang pagpadulong man sa Presidential Security Group para magpatiyan sang ocular inspection. Sa naibalaan sa Oktubre 23 ang highlight kag katapusan ng adlaw sang kahiwatan sa diin may 17 ka mga barangay ang magakompete sa Mascara Street Dance kag Arena Competition sa Paglaom Sports Complex. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Hagna sa pagparehistro sang SIM card, lusot na sa Senado. Samtang free college entrance exam bill, aprobado naman sa Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial. Good morning naman dira kay Remia Garcia kag kay classmate ko da Lilian Bermudez sa Melbourne, Australia. Ano to ang bali Ma'am Vanti wa kita Daxon boy. Nag-message niya sa sakon. Hindi nagme- mo pala malahugan si Ma'am Van. Okay. Pero nakaplano na to kuno nga maupod kita celebrate sa Okay. sa ano. Hindi na lang kumaga kan. Hindi na lang kuno. Siya na lang kunong bahala. No? Sabagay. Yes. Sabagay kay iya manggali iya anniversary mo no. Oo. Kita makijoy. Di ba lo kati friend that's what friends are for. That's what friends are for. Keep smiling lang, keep shining. Keep smiling. Keep shining. Me. Ay, hindi mo. Kanta pala para magdamo. Pag ito 8,000 viewers, na magkanta ka pag yun Kay Wings Kilim Morales, good morning dira sa imo. Kay Nat Abi, kay August, good morning. Yes, good morning mga Action Boy sa pinakagwapo na Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nagapamati ka nagatanaw subong. Colonel Leo Pamitan. Hey, Colonel, PD, kumusta? good morning. Pinakagwapo nga. PD. Tisiyam lang isa PD mo, ay man di man PD. From the previous PD. Ay, gali ka? Yes! Ba? Tawa kita na PD. Good morning! Bato ko na yan si Colonel Milko Lirasan. Ha? Sino na sa daw? Nag-retire na to ya. Nag-retire Igo ko na yan si Milko Lirasan. Yes. Former PD man. Good. Damo na mga PD ang makilala ta. No? Yes. Si Rochelle Evangelista ko, no? Abi ko. Si PD Rochelle Evangelista. Nya absent ko buwas hasta sa Lunes kay mapagimaras ko. Ay, ito ya. nag-inform. Wala ito ya sa gimaras. Kung gimaras ka, wala ito ya sang kwan? Wala signal. Wala signal? Oo. Kung may ara pa, kung kumbaga diri sa aton, may filing o leave of absence. Oo. Siya na nagpabalo naman Siya nagpabalo man siya, nga absent siya. So, hasta Lunes. Sige, okay Pagka Martes. Kita ka na bulos mo. Kita natin bulos. Kita ka na bulos sa account mo. Yung kadula, yung mga bangko. Yung Ha? mga bangko, yung kadula. Ay, nano naman. Oo. Grabe, wala patawad. Solama Barnacha. Sawadee ka, Bacolod. Good morning. Kag Silyonis sa Elban Buana, sa Barangay 35. Happy birthday ko sa apo niya si Kyle Terence Elban Buana. Tama naman Bessie Edith Galvez Gamonitor. Happy birthday, Kyle Terence Elban Buana. Happy birthday to you. Yes. Okay. Yes, Zenaida Capablanca Gonzalez, good morning. Nagapamati ko no sa aton nga duha, nagiinom kape. Ay. Zenaida Gonzalez, Ayaw pa siya. salamat gid. May kapagapangape. Kay Roses Cutito Raimundo, good morning. Yes. Always gid naga-monitor sa Bago City, number 1 Action Radio. Thank you so much. Yes, morning sa imo Roses. Iba niya Rose lang mo, iya Roses gid dyan, no? Damo gid dyan. Damo gid siya ya. Roses Raimundo. Di ka sa Bago, Roses. Kay Lagawa ka din Action Boy. Correct. Kay Ruby Jane de la Paz, good morning. Good luck ko na sa dance competition ni Natalie Kate de la Paz, Beatriz Alcabasa de la Paz, kag Zeus Agustin Lorenzo Alcabasa sa ilang intram subong sa LCC Bacolod. Ay, From Barangay okay. Singkang Airport, Purok Rosal. Alright, tigiti. Kuhan ka mo da. Nang mayo-mayo lang na kapag cha-cha-cha. Nga pag ano gani? Pag Saot eh. Saot eh.
Kay amigo na Wandol Gallo, morning sa imo. Kay Madam Alma Alvarez Gallo. Yes, Maninoy, mayong aga. Dira sa imo sa Las Vegas. Uy, si Nerissa Gonzales, so bago na nakalusot. Oo, bago na sa nakatamo, liwat, no? Tingala ko niya, kumusta ka mo, ma? Kumusta ka mo? Okay lang kami, sa tanan. Salamat. Halong kamanda, sa Iloilo, no? Yes. Kay Ma'am Homa Lomina, good morning. Tapos na si Ruby Jane de la Paz, no? Good morning. Great na lang, of course, si Mama Ruth, nga ari diri subong sa amon sa Oton. Kag sa akon papang pito, nga ara lang da sa Boulevard. Happy listening. Nagbulagay Kaya sila, radio. Oo. Nagbulagay lang blaya sa Bakasyon. bakasyon, no? Yes. Dennis Nuestro, kag Emilia Hiponia, Jose Yerson na Pinig Junio, morning man. O sige, standby tanay sa mga balita national. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga Magandang umaga mga need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kate 28. Sa detalya na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, wala sa nagkontra sa mga senador sa ikatatlo katapusan nga pagbasa sang hagna para sa pagparehistro sang SIM card. Ang Senate Bill number 1310 agin sponsor ni Senator Grace Poe, ang unang hagna nga napasar sa Senado sa karon nga 19th Congress. Liwat gin-file ang hagna nga una gin-veto sa nakaligad nga administrasyon bagod sa nalakip nga probisyon nga may kangtanan sa social media. Tuyo sang hagna nga makahimo sang regulasyon sa pagparehistro kapag gamit sang SIM card. Ginakinahanglan nga maparehistro anay sa unsang subscriber ang ginbakal nga SIM card antes ini magamit. Pati man ang mga may ginagamit na nga SIM card ang kinahanglan man sini nga iparehistro. Tuyo sang layi nga matuldukan na ang mga krimen nga nagaluntad paagi sa cellphone kon gadget nga ginagamitan sang SIM card.
Ginpabakod na sa ikatatlo katapusan nga pagbasa sa Kamara ang hagna para sa Free College Entrance Exam Bill. Sa nakuha nga 252 ka boto, ginpabakod sa Kamara ang House Bill number 5001 nga nagatuyo waive na ang entrance examination fee sa mga kwalipikado nga estudyante. Ang House Bill 5001 ay isa sa duha ka national laws nga gipasa sa Kamara samtang padayon ang deliberasyon sa 5 trilyones pesos nga national budget marathon session nga ginapamunuan ng Deputy Speakers Aurelio Gonzalez Jr. kag Ralph Recto. Kalakipasan ang aprobahan nga national bill amo ang Ease of Paying Taxes Act nga ginakinahanglan sa mga Pilipino. Ginatag man ni Speaker Martin Romualdez nga hagna nga House Bill 5001 Free College Entrance Examinations Act ang gin-author sa 31 ka mga mamalida nga magahatag benepisyo sa 5,000 ka mga pigado apang maalam nga mga estudyante. Ginamadayan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paghuyang sang peso kontra dolyar. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, sa piyak nga wala na diskusyonan sa ginpatayon nga meeting sa gabinete ang isyu sa pagsarurot sang peso kontra dolyar. Padayon pagigangot ang presidente sa iyang economic team. Na record sa itong September 23 ang bagong record low para sa peso nga nagsira sa 58.50 centimos sa kontra sa dolyar. Ginpatag ni Cruz Angeles nga natabo nga padayon nga pagtaas ang inflation rate ang hindi bangod sang sa local factors kundi bangod sa exchange rate nga ginabantayan sang presidente kag sang economic managers. Apa nagapati ini nga mabaskog sa gyapon ang economic fundamentals sang pungsod sa piyak sang nagnubo nga growth forecast ng International Monetary Fund sa Pilipinas sa 2023 nga 5% lamang gikan sa forecast nga 6.5% karon nga 2022. Ginaduso ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople nga i-criminalize ang pag-usar sa mga agents sa pag-recruit sa mga domestic helpers padulong sa luwas ng pungsod. Ining proposal ni Ople sa hearing sa Senado matapos ang kamatayon ni Tang Andres, isa ka OFW sa Saudi Arabia. Si Andres ang recruit ni a certain Emma Fernandez nga suno sa pamuno sa Philippine-based recruitment agency, isa ka secretary sa Saudi Arabia-based firm nga ginmanduan nga magpadulong sa Pilipinas para mag-follow up sa mga aplikante. Sunod kay Ople, ini ang ginadilian bangod ang mga empleyado lamang sa local recruitment agency ang pwede nga makaproseso sa trabaho sa mga aplikante. Ginakabig ni Ople nga isa ka illegal recruiter si Fernandez. Nagapati man si Ople nga ini ang isa nga sahi sa recruitment a rason sa pila ka mga kaso kasunod nga wala sang accountability sa mga agents. Mas nangin produktibo ang mga empleyado sa hybrid setup o kon work from home sa mga kompanya. Ginpahayag ni Senator Grace Poe nga nakahatag sa nagkalain-lain nga kayuhan ang hybrid work arrangement sa physical, emotional kag mental nga ikayong lawas sa mga empleyado. Dugang pa ni Poe nga 50,000 pesos kada tuig ang nakinot sa isa ka empleyado sa pagkaon kag gasolina bangod sang hybrid setup. Madumduman, nga gintugutan na sang gobyerno ang sektor sang business process outsourcing nga nagsaylo sa Board of Investment halin sa Philippine Economic Zone Authority agud magpadayon ang remote work arrangement sa tubtob Disyembre 31 tuig 2022. Sa dugang pangabalita national, ginpahayag sang Office of the Solicitor General nga wala pa sang ruling ang International Criminal Court sa pangabay sang gobyerno batok sa pagbuhi sa investigasyon sa war on drugs ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Sina kay Solicitor General Menardo Guevara nga ang ginpublish ni ICC Prosecutor Karim Khan ang sabat lamang sa panindugan sang gobyerno sa issue. Una diri ginapangabay sang gobyerno sang Pilipinas nga i-deny ang motion sang ICC prosecutor nga liwat buhion ang investigasyon sa drug war sang Duterte administration. Sa piyak sini ginpahayag ni Guevara nga anuman ang ruling, ang gobyerno mahimo maka-avail sa tanan nga legal remedies sa domestic kag international laws. Ginaduso sa karon ni anay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang tayuyod nga pagbukas sa ekonomiya sa piyak nga nagapabilin pa ang COVID-19 pandemic. Nagapati si Concepcion nga ang pagsakas ng infeksyon sa pungsod, wala sang koneksyon sa optional face mask policy, kundi madamo nga individual ang nagapamalibad nga magpa-booster shots. Sunod kay Concepcion, hindi pwedeng istriktuhon ang mobility, tungod importante ini para sa pagsanyog sa ekonomiya. Dugang pa ni Concepcion nga kinanglan ipadayon ng sang pungsod ang mga ginumpisa na agud makabangon ang ekonomiya, dala ang pag-encourage sa publiko nga magpa-booster shots agud mapabilin ang level of immunity. Approbado
Aprobado na sa Kamara ang 5.26 trilyones pesos nga budget para sa 2023 apang ipaidalom sa individual amendments nga pag-aaprubahan sa small committee. Sa boto nga 289 ka yes kag 3 ka no kag wala sang abstention, naaprubahan ang budget bill nga una gin-certify ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang urgent. Sa piyak nga zero amendments, ang pila ka programa nagapabilin nga wala sang pondo. Ini ginalakipan sang 1 billion pesos para sa SRA sang health workers, 25 billion pesos para sa 500 pesos nga saka sa social pension sa senior citizens, 66 million pesos para sa cash benefits sang 662 ka Filipino centenarians, 500 million pesos para sa cancer patients, kag 532 million pesos para sa special education. A small committee nga magabaton kag magaresolba sang ginaduso nga individual amendments ang pagabugusan ng House Appropriations Panel Chairperson Elizalde Co sang Ako Bicol Party List, Panel Vice Chairperson Stella Kimbo sang Marikina, House Majority Leader Manuel Delipe sa Zamboanga City, kag House Minority Leader Marcelino Libanan sang 4P sa Party List. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Sa may mga bukol naman sa lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Cerbac Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Cerbac Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sang Santon Plus Cerbac Capsule ang inyong alawas para hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balati. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang Happy birthday anay kay Rosemary Hernandez, salin kay Emilia Hiponia. Happy birthday to you, Rosemary Hernandez. Ay, tanong na yun. Gamon ito sila sumunod sa kapihan ni Chelly Garcia. Kapihan. Damo sa mga kapihan, no? Oo, ara sila kay Chelly Garcia. Yes. Kailan na? Siling ni Rochelle Evangelista niya, namin ko, absent ko sa baligyaan ko. Di, kay makumpanyar kami sa bayaw ko. Sa baligyaan. Sa baligyaan, gali. At nagkabala. May naklaro para hindi ka maabsinan. Yes. Bas, hindi rin maabsinan. Kabala budlay na. Absinan. Maria Luisa Lueng Melos. Morning si mo Lueng. Kagay Melchor. Ha? May na hindi ka maabsinan kaya bas hindi ka mapafotokapihan. Pagpasirukan. Kwa pagyapon. Maymar Fernandez Estrella. Daga ni siya. Daga National High School sa kantin dira sa Daga. Yes. Good morning. Morning dira sa inyo. Sa mga estudyante da. Sa mga taga-kantin dira sa Daga National High School. Good morning. Sa Cadiz City. Si Dato Bico ho, Jean Buerom, morning. Kay pare ko Arlene Buerom. Yes. Kag mga ihado man eh. Bongga, no? Sige. Raymark Estares, good morning mga ka-aksyon. Araman si Ma'am Elizabeth Casuyon, good morning. Rachel Fulgencio Susana, good morning man. Jose Herson Lapinig Junio, good morning from LLP Building Office. Salamat kid. Salamat man sa inyo Ma'am Christine Menyes Villalobos, happy wedding anniversary ko sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Kaya ating arigapon si ating kaya wala siya sang klase. Hi. Ay. Kaya. Hindi siya makita niya the one eh. Uy. The one, yuiting The one. So kita kay that Lula. got away. Totga. Makutunda siya answer in all honesty kung nalipay ka nga wala klase. Oh, na. Kag nga Na? Lito Dayap, Richard Artisola Alpiere, Inday Blaza, Tata Ripolio Kahelo, morning man, watching from Brunei. Yes. Nga Brunei na mag-pronounce, no? Kani Brunei, no? Brunei. Oo. Ginamango. Bayan lang ta sila blaya kay ilan na iya Brunei. kungsod.
Ilan niya pusod ba ilan da? Brunei. Malay naton, basi Brunei wala to daw. Sa Brunei Brunei. Si Kagawad Ulay Abalahon, Kagawad, why kaya nakalakat ka man sa Palawan? Ara guro eh. Ha? Basi ara guro. Basi kalakat mo ni Guru Sika. Galing hindi, bilo kayo hindi sa maya, makala dali-dali ng lakat. Balagay kadamo siya mga negosyo nga gina-intindi, bala dire. Kadamo. Ay, damo. Ihatag iba sa Basi May mga kampo siya, may mga... mga kampo. Mga kampo, hindi kampo lang. Oo. Hindi tagain yung mga kami tabi. Kay kami kadutaan lang yan. Arap sa kuko. Nasiling naman ako si Ulay, karon niya rin man si Buyak. So, Yung pinagusto lang sa'yo. yung pinagusto lang sa'yo. Maambo naman na sana. Kaya Leo Talaban dira sa may barangay Manghanoy sa may Banwa sa La Castellana. Yes. Happy birthday sa inablos ni namon man niyo si AJ Lim. Happy birthday. Happy birthday to you. Kag sa akon man ni nablos Daisy May Duran. Happy birthday to you. Kag buwas ang akon galastuhan. Happy birthday. Birthday. Kay friend Duran. Buwas Kaya ka-decide na siya. Ha? Wala pa Ka-decide sa ka-decide. na siya. Kibuto niya lang. Kibuton niya lang kung nabuwas. kung Tapos na-plus kapag tayo katag mo na niya, nagdugangi. Kung na-plastarya naman yung budget. Birthday mga lisingin na blues ni Ma'am Elizabeth kasi Jules Coco Malaka Lipora. Happy birthday to you. Geoffrey Marquez kag Teresa Linakayaw, good morning. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, 7:41. Sa detalye sa Balita International, ginpahayag sa US Centers for Disease Control and Prevention nga highly effective ang monkeypox vaccine sa pagprotekta sa mga tao duha ka semana matapos nga mabato ng first dose. Sa preliminary analysis nga ginpost ang ahensya sa tunga-tunga sa Hulyo 31 tubtob Setyembre 3, ang mga unvaccinated nga mga persona ang may 14 times nga risgo nga makakuha sa monkeypox disease ikumparar sa mga nabakunahan. Ang mga resulta nga nabase naman sa confirmed injections gikan sa 32 ka mga lugar sa US. Ang US sa mayara karon sa 25,000 ka kaso sang monkeypox nga nag-umpisa sa bulan sang Mayo sini nga tuig. Sa balita negosyo, nagapati ang Cebu Pacific Airline nga mangin fully operational na ilad domestic and international operations kaangay sa operasyon sa itong pre-pandemic. Sunod kay Cebu Pacific Chief Strategy Officer Alex Reyes, sa masunod nga tuig ilang inalauman nga full recovery naman ang kabugusan nga airlines. Dugang pa ilanan nalampuasan ang December 2019 nga level para sa domestic capacity matapos naka-record sang 109% restoration sa unang nga semana sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Para sa ila pre-pandemic system-wide capacity, naka-restore na ang Cebu Pacific sang 88% sa ila pre-pandemic level. Samtang sa ilang international flights, wala pa nila nalambot ang ila pre-pandemic level. Dugang pa, may pila pa sila ka station sa China nga wala pa nakabalik sa pag-operate. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 64 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 89 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin-share ni Heart Evangelista sa social media ang iyang eksperyensya sa in vitro fertilization. Matapos ginpahayag sini nga isa pinaka-challenging nga ginhimo sini sa iyang kabuhi. Sunod kay Heart, pagi sa IVF, ginhatagan siya sang fertility hormones kag may kabulayan bangod tuman ini kasakit. Sunod sa iya sa duha ka semana nga proseso, 3 ka beses siya nga gin-inject. Samtang wala namang ipahayag ni Heart kung saan ugid siya nagpaidalong sa IVF apang gin-kumpirmar nga matapos ang harvesting kag ang pagproseso, successful nga nakakuha sila para sa perfect boy kag perfect girl. Sa balita sa sports, dahil naman ang Rain or Shine batok sa Barangay Ginebra sa score nga 93-71 sa 2022 PBA Commissioner's Cup nga ginpadayon kagabi Miyerkules. Ang Rain or Shine nga napiyerde sa NLEX nagligid nga Biyernes ang mayara karon nga isa ka daog isa ka piyerde nga record kag ang Ginebra naman ang wala pa sing daog kag isa ang piyerde.
Ang import na si Steve Taylor Jr. ang nanguna matapos nakakuha sang 21 puntos, 10 ka rebounds, 5 ka assist kag 1 ka steal, samtang si Santi Santillan ang may 15 puntos. Si Brownlee ang may dako nga puntos para sa Team Ginebra nga may 21 puntos, 16 ka rebounds, 5 ka assist, samtang si Jamie Malonzo ang may 14 puntos, 5 ka rebounds kag 3 ka assist kag 1 ka steal. Balita Espesyal! Alright! Happy Thursday naman sa atin sinima ka-aksyon! Hulato nato na atin sinima ka-aksyon nga nagahulat lang sa Balita Espesyal. Yes! Happy Thursday! Yes! Kamusta ka mo dira na? Okay. Kabay pa nga okay lang ka mo. May pamangkot si Ma'am Vano. Nasabat mo na siya? Wala? Diin. Wala na yung sulod sa ako ng pamangkot niya. Sige Mas lang. yung PM yan lang si mo. Oo. Igin PM lang sa akon. Di pa, hindi ko lang masabat. Later. Oo, sige. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning, Liwat. Ma'am Teresa Linahakayaw, Aragyapon. Novi Magapan. Monitor lang din ako doon sila sa may Barangay Pandanon, DSB. Thank you so much. Good morning. Kag-happy birthday sa akon na inablos kay Daisy May Duran karon nga adlaw. Happy birthday! Kag kay AJ Lim. Happy birthday. Puro ko na inablos. Perfect. Wala tungan yun sila, ya? Yes. Oy, one celebration. Cousins. Kasi, hindi sila cousin kay side to ni sa piyak. Okay. Pero amon tanan nga nablos eh. Good, kay isa lang tingob lang. Buwas mera pa ha? Oo, yes. Kabay pa nga. Amo kami dito sa birthday ni Renz Bala. Siya na yung dala sa inyo, ya. Si Ma'am Van nga to sa Minnesota. To anniversary nila. Naki-kwanta, naki-pizza. Buwas pa yung birthday ni Renz. Renz, sabi hagana-gana lang para may budget. Yes. Advance happy birthday kay Renz. Kaya hindi ka siya mag-greet on air tomorrow. Si Action Doral na bala. Okay. Sige. Buwas pa man to buwas pa man to Dali lang nga kay isabdon ko anay. Sige, sabta lang na danay. Okay? Ang aton na nga mga ka-action, ngali sa tanan nga mga kapihan, nga mga hutoda, dira, nagapamati. Salamat, gigkabay pa nga padayunon yun sa pagpamati, no? Kag sa liwat kay bisan nga kuha na niyang buot ko siya kay Bob Francia but na lang yun wala kasi i-greet ko lang sa gyapon niya kay lapit na lang dahan ang Pasko bisan do wala di sa gapabatsyag sige yun talang greet kay si Maninoy Ruben Tampos na lang makuhit sa iya yung yada mo to sige tumuno si mo ang Box 24 ang kalapanis ang Box 24 nagkaladunot na to na bagyuhan na to ni Luis subong may ni sino to gani ni Carding Nagyan pa ni... Subong si Luis naman. Si Luis naman. Anong plano? Nagyan na gani ko rin ni Kuhan ni Odette, why? Wala pa. Why pa? Anong plano naman nino? Sige lang lang siguro, sako na subong si Kuhan, si Migo Tabab. Sako na sa subong. Yorme na sa mo, no? Yorme na sa mo. Sa Ibi Magalona. Nag-transfer siya sa Ibi Magalona. Matiko na may plano sa Madlagan Mayor sa Ibi Magalona. Sus Arab, paano ka na mabuligid? Tapos nakadaan ang term ni Kuhan ni Mayor Marvin. Oo. Sige lang kay kung mag-abot gin man ang Box 24, may istoryahan talang na. Best Butal Pilayo, morning man sa Binalbagan. Yes. Novi Magapan sa Barangay Pandanon, DSB. Oo. Sa dagali, sa may Bebot Coffee Shop, dira sa may... Barangay, to ganing kato naman man? Barangay 6. Barangay 6? Okay. Yes. Bebot Coffee Shop. Yung dakop na maligad, bala? Si Roberto, si Sean, to bala yung ngalan. Okay. Good morning, dira sa imo. Good morning sa taga Barangay 6. Yes, sa kapihan da, may aga. Kaya sa tanan nga mga nagkaladakpan, kabay pa, bisan tapos na kamo nadakpan na kamo, nagapamati, lagi kamo. Kag sa aton sino ka-action, pamati lang kamo da, kay kadamo, naga-message, action boy. Ngati kami diyasan, o kami di madakpan. Hindi naman ni matalap-tapan tanan. Pero sige lang, gisigilan malagpatan, gina. Pamati lang kamo da. Mula na magpamati ka. Mula na imong ubrahon. Madakpan ka. Tibong ka na. Alright? Lalain Grace Ibarra. Good morning, man. Sige, go. Sige, action boy sa atin sininga balita espesyal. Kay si Benjo Baliados naglagid. Si Attorney Mark Steven Mayo. Attorney Mark, good Attorney morning. Mark, mga ganda Mark. Kay Permi out of town ang iya sining Gani, man, ang iyang hearing, no? Hearing.
Nagakao na lang siya sa iyang car sang life lately kuno. Daw ko luluoy man, no? Siya pa talaga drive kasi gusto mo, basta kinahanglan mo driver. Pwede ko akong kung off duty, sideline ko pa na mo. Pila kadlaw himo nya ni daw sunod siya kay Heart Evangelista. Nga Ngang life blara sa van Ay, bongga. Dito gay para renovate na guro yung car. sa mga camper bla na lang la. Yes. Liwat Action Boy kay Benji Baliados to ha. Greet nila ko ng Yes. family Baliados dira sa may barangay Dulao. Morning. Bago City. Good morning dira sa inyo. Kag dira sa taga Purok Makasa ha, sa barangay Dulao man na siya. Good morning dira ha, sa mga pamilya ni Cavera dira bla. Good morning. Yes, good morning dira tanan sa inyo. Sa tanan-tanan nga pamatik, hindi taman may isa-isa, no? Unless magkuha kami ng Action Boy Block Time, may pang-greet kami isa-isa. Alright! Mga nagkalain-lain nga sahi sang abyan ni Action Boy. So yan, yun ni Action Dorel. Yes. Ang next Action Boy, ang abyan nga The Joker. The Joker. Oo. Wow, life of the party. Oo, dugin bata. Kung nga para magpakadlaw. Mabuang ka na lang upod. Kay grabe ang tripping. Pero tripping yung bala nga hindi ka man yung mabutang si Tal-Ital. Oo, basta sadya lang saya. Sadya gid yung Action Boy. May sense of humor bla. Oo. naman Kag na sa- open-minded. Kaya tigang kiss akong balikan sila joke. Kiss bala ang mga joker bala akong balikan joke kiss. Gapangutos. Mga pangutos sila. Yan ay gusto nila sila lang ya. Kaya mo na bala dapat mga open-minded. Tapos ako na sila nga mga joker bla nga mahilig ginablang daw ang ginatay ila joke bala ang subject yang upod Manila bla. That's why nga dapat ang Tapos kung ikaw balikan ka, ang init kaya. mangutos. Pero namin iba ng mga tao nga may sense of humor bla. Doon mo. Oo, kag mga Action Boy wala mga hindi ba hungod sa buot or hindi ba pilit nga pag-joke bala. Naturally amo gina sila Action Boy. Ang panawag sila sa mga nang daw pilit, daw ka mga kwan na sila daw daw mga corny, hindi man. Ang mga corny na mga amo na sila. Hindi na nabalo pa ipilit kung hindi ka funny. Kung di ka funny, hindi ka niya mag-kwan kay people are born to be funny. Yes, may natural born citizen di Action Boy ang funny. Mas kanang yambal yung bala. Pagsugpo niya na iya. Oo, kaladlaw na. Pero okay na lang na pagtikab sa bayan mo pa ng pagkadlaw. Kaya mas lain na. Kung pagkita mo pa lang sa iya, kakadlaw ka na. Lain naman yung Action Boy kaya istorya. Silingon daw ka, kwan si mo daw ka yamuat sa tsura mo. Pero to, Action Boy, di ba? May kiss ang balang friend mo balang kiss ka problema tapos gusto mo damayan bala i-comfort. Pero makita mo tsura, hindi ang ngayon. Hindi. Doon di sa ngayon nga damayan. Oo, hindi ang ngayon, blau. Kiss, makasala ka na lang, no? Kaya imbis nga, ikaw, makadlaw kayo kapo, no? Amo na sila mga born naturally. Kaya bisan may problema sila. Problema. Ikaw, yung kadlawan mo sila yan. Kahit mo lang mga friend mo lang dogin tampa bla dogin kibot bla nga way maulian bla. Dala kibot sila bla pagkakibot la bla way maumpawan way maulian bla. Kalain no. Nga ikaw born to be kuan ka man niya. Ka suya ka man imo yan. Ang ilong mo do palwas ng lubi. Tayo ka lang yung magsuya-suya diya. Puro ka man gali. Yung ganyan kung ulan ganin mo kaya tanga duko ka kita. Ay masalot. Ay cute sa imo wala hawiran. Ay cute. Wala hawiran ang sang cute. Yung wala kat ganin hindi ka tanga kay. Yang nga masih malumos ka. Yung ulan masih malumos ka bla. Alam ko lang, grabe na ginaya ka. Tema na masya. Grabe ka suyaan ba? Hindi malumos ka. Grabe ba? Doon na, insecure lang ka. Ang next Action Boy, ang mga friend mo ba lang ang mga pabebe? Pabebe. Nan. Abaw! Mainta? Oo, yung nami. Alam mo na nami, sumbagon. Literally na lang nami, sumbagon. So, nami ba sulok-sulok ko? Pero may action boy, pero kumbaga gapa kumpleto na sa barkada mo. Ay kalaw ay makuno action boy, nga palariyo kamo da alam, palariyo kamo da mango, palariyo kamo da funny, hindi mo kuno action boy. Dapat may variety. May variety. Nga may mga alam, may mga may mga ungo. Sakit sa mango na nga. Bakit mo yung ungo? Ang napilisan sang mango ka ungo man? Masakit ang ungo. Masakit. Doon ka lang,
lain mas lain ang ungo. Hindi lain bagay din ang mga ka ang IQ bla do ka nubo bla sang IQ. Oo. Hindi bla din ka gets bla sa ginambal bla. Oh, so good dili ka travel pa ya ang Oh, baka agaluding bla galuding. di pero ka pa kompleto action boy sa barkada, di ba? Oo, kamudlay na ko isa sang doon mo isang dogalag sa blayaw. Oo. Kung sa cellphone bla daw wala signal bla. Tungkol nga may amo na, may aragin na sa inyo nga mag-abyan nga mag-explikar sa iya. Oo. Nga may pasensya nga mag-explic. Amo ni sa ho. Hindi ka pag kinadlaw sang tanan. Gatanga sa mo na. Tapos iti ka, kadlaw na lang dabla. Intan na bla kadlaw. Diretso na lang. Tapos ulihan na. Tapos samtang kalakad kong ulihin. pila na ka days after. Ay, butugil imbal niya. Na. Kalain, no? Loading. Oh, Oh, pero loading. dami na action boy, may variety. Tama na yung mga pabebe, bala. Kailinit ni sila, pero kailinit, in a sense, mula kisa action boy, nga mabaton mo nga lang idya bala yung amo na siya klase nga friend. Actually, para sa ako bla. May ara man niya isang painta ka daw kung Angayan. ano ko ito angayan siya mo. True. Pero sinyo bla magpainta ka mo daw kung angayan siya. Yes! Depende ako, angay sa ganda. Oo. Nan. Kamu ka na magpainto daw ka angayan niya bla. Oo, pero kung kiss action boy, discriminating man. Oo. Ay, for example, na may barkada ka nga usually, di ba, yung stereotype, puti, barkada mo, ka mo da fishball. Ang kaunon to, fishball. Puti ang Puti. ang skin complexion. Tidaw ka angayan na siya ya. Ang ngayon. Pero kung mga classmate mo ganing yung mga Duwagta. brown pasakon, Duwagta. agta mga dulak mo usay, kulong mo. Ay no, naman kaon to fishball. Lugay ka na gani, panda ka karon. Ya, magbakal ta fishball niya hindi ko na bet. Oo. Bet nga yung kakarayag ang buhok mo. Bakit itom na si mo? Ya, panda ka karon. Kaya, inaction mo, kaamo na how? Ano problema ni sa amon? No? Anong problema? Nabiya sa to sa mga itom yung hindi sila kapainta Gani, no? yaman. Hindi pwede ka painta kay amo ni nigra kami. Ang bala lagi diyan nigra gid diba? Pero amo ni ang tunay na kulay ng totoong Pilipino. Sige, pini. Ikaw na, ipaglaban mo. Pampalubag loob. Basta may diretso, ipaglaban mo. Yes, pampalubag loob. Halin sa kulong buhok, sa dapa ang ilong, kag sa nigra. Ipaglaban. Ipaglaban Dahil mo. Pinoy tayo. Pinoy tayo. Ipakita sa mundo Ipakita sa mundo. kung ano ang kaya Kaya mo. mo, ibang Pinoy, action boy. Huwag kang matatakot. Pag malaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Tayo. Perfect! naman ito na tuloy. Mga taga Ilocos. Ano? Sa Sarat pala sa Ilocos. Ano sarap? Sarat. Ano naman? Mga Pinoy gani Mga Pinoy. Downloading Ang next action boy, ang The Crush. The Crush. The Crush ng bayan. Meron yung mga classmates ang una. Doon siya lang yung kwan. Maglakat kami na sa school campus. Gwapa mo. Good morning kay Mia Joy, kay Rodin. Bangladeshi, half Bangladeshi. Bangladesh yun isa. Mag-upod kami na gani siya. Hambal sa isa ko classmate. Sorry, sa mga pamawa. Mag-upod kami niya bala kay Mia. Matsyag ko ya sa kaguling ko. Dudupla ko ya. Si Terso, nagambal na. Kaya kuhan siya mo ng agaw pansin. Gid siya bala siya. Beauty gid siya, Head turner. Tapos sa pakon gid siya isang tanan. Kaya mo ni Mi, gwapa si mo. Muni mo na. Tapos si Jerson, yung wala ganun sa pak. Hindi na kumupod kay Mia. Kumupod kay Mia. Dudupla ko sa tupan niya. Hambal action boy. Na mga the crush ng bayan. Pero namin na yung mga barkada nga wala na nila ginatanaw as insecurity. Kundi as advantage. Kaya kay sa action boy, ikaw to bala, no bala kay buligan ka na nila, kay crush ka na bala. Hindi maglambot sa point nga, ay hindi ko mupod siya, kay nakano na siya lang yung perming gwapa, yati siya lang to perming pilian niya, wala bala action boy. Sa mga gwapa, blano kay kamo sang tinikal. Nga gwapa, mala ka mo tungod sa upod niyo mo. Oo. Natuunan. Hindi na niya uso. Ang upod mo, hindi na uso ang tsura. Amo lang, hindi ka mo magtinikal kung mga gwapa ka mo. Kaya nagwapa lang ka mo tungod sa upod nyo. True. Upod lang ka mo sa iba na gwapa. Kaya ba, si mabilin ka man gani. Mabilin man sila. Hindi ba si mabilin ka man? Hindi ka mag-tinikal gani. Oo, gani. Kaya ba si kung mga gwapa mo na po mo, mabilin ka man. True. Kay beauty is in the eye of the beholder.
Balo ka gagwapa ka mang depende sa upod mo. Oo. Di ba? Yes. Eh Sakto kung na. puro ka mo gwapa da, Oo. hindi ka na gwapa ya nga sila nga gwapa, kundi puro ka mo gwapa mo. Oo. Pero kung mag-upod ka sa mga law, ay hambal lang bala. Na- Upod So, sa mga kamo nga laway. mga gwapa, pasalamat ka mo sa mga laway. Oo. Kaya nagagwapa Sakto ka gina. mo. Sakto gina. Thank you, gid, sa mga laway. Habi nyo. Di ba? Thank you, gina, sa mga laway. Mag-upod ka mo sa akon. Na. Nagagwapa mo lang ka mo, kay laway upod nyo. Yes, sakto Oo. gina-action boy. Kasi Oo. syempre wala choice ang matanaw mo. Ay, Oo. kagwapa, gid sa imo, no? Oo. Ay, pero kakatulong. Ay, kagwapa, gid sa imo, no? Di Di ba? ka pili pa sa balaga. Decision making. Maupdan mo na sa mga kwan, di mo na bala. Amo na sang siling tayo nga basta ang kagwapa sa tao ya, depende na sa upod ya. Yes. So dapat hindi mo na pagikaya ng upod mo kaya mo na nagapagwapa sa imo. True. May utang na loob ka. Oo. Na? Ang next action boy, ang the love life problematic. No? Ay, oh. Kaya ang problema ya sa love life niya, problema sang bilog nga tropa. No? Labi na gid nga gapamuyong kay imo ya gado niya kaya shot ya kay nang inaway sila isang nan. nobyo ya. Ya katulog na imo pukaw kan nimo iya kay nag-break sila isang nobyo ya. Oo, tapos mambalik ng boy ng di ko nag-break kami. Ay, hindi ko kayo nakapuway na ko diyan eh. Libre ko. Ate, sige mapas na ko da. Usually, amo ginabay action boy. Basta libre mag-go gina dayon niya. Pero kung updan lang yung souling, updan lang. Kag wala sa kambal nga libre yun, hindi na sana kayo tamara na sa. Pero kamalon mo nga, libre ko tol. Ate, tanan tayo nga barkada mo, inupod na. Kag ti kiss action boy, ang lain lang na kay ikaw pag inimo, tay. Bula to sa bula, suri na to bula, dulungat sa dana sa bulak. Ang lain lang ako ng marag tay, mong malatay. Diba? Oo na? May kakatabo na action boy mo. Oo. Tay ka lang, pero ikaw galatay ka lang. Uli mo na nabalaan ka na abyan kay ikaw. Sila to gali. No? Mga lain da. Mga lain amigo. Yes, may nadumduman lang ko action boy. Ako hindi ko magsugo nga magkuan na nga kay sa masugo ko ako gudya. Oh. Para hindi sa malataya. Malataya, di ba? Ito, action boy. May nadumduman lang ko na bala sa story na sa mga abyan. Nadumduman ko gid sa una, action boy. Nga ayo gid ko sang nobyo, sang kilala ko. Nga hawiran kung isa ka ban paper. Tingala ko, ano ning letter S man? Gali kay kami nga mag-classmates, ginpakapyot ya sang I'm sorry. Okay. Kay pagsulot sang miga ko, ato na kami ato ya sa stage nga I'm sorry. Ginalahay gyud pa kami sa I'm sorry. Imbis nga maulian to ang miga ko, nang aking nagidahat kini puya-uya. Kula ya. Wa imo ko na ya. Wrong spelling ko na ya. Kumango ba no? Nalimot li. Birang kiwas mo lang. Good morning kay Action Dorel Kabato. Asya now? Ay, hindi ako! Greet ko lang siya, ya! Kaya katanaw, di sa unano ko na imo yun. Ano ko na yung action boy, man? Ay, ugly ka. Sige sige kayo. Ano to time? Yes. Good morning na ka Jeneline Bandoha, Wendell Abrinica Villa. Tanaw tabi, hindi ko makumpleto. Villafuerte. Villafuerte, yes. Francisco Rica, kag kay Lores Valdemar. Sino da? Wala naman. Sige Yes, good morning. Jonilo Perez, morning ma'am. Kay kumpare ko Joshua Bia, salamat kag halong kagida. Siya sige, panawag ulit doon. Siya ka pa namagali. Sige Mga ka-aksyon ninyo inotihan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tayhopon. Ang inyong mandiringan news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay isang korte sa...